Ang Santo Rosario sa ngaton Eloy Santa Maria, ang mga misteryo sa Himaya. Ang timaan sang Santa Cruz, amoy ibawi mo sa amon mga kaaway, Ginoong Diyos namon, sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos nga Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iyanak nga bugtong nga aton Ginoo, ginpanampon sa ralang sang Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nga nagalin sa mga minatay, kumayag sa mga langit kag nagalingkod sa tuusang Diyos nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito magakaripasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, saging kakaobdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa mga kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iluisa ang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, niyan kag sa oras sa ngamon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iluisa ang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, niyan kag sa oras sa ngamon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iluisa ang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, niyan kag sa oras sa ngamon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang among mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga kalag sa langit, labi na gid ang may dako nga kinahanglan sang imo santos nga kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Ang nahauna nga misteryo sa Himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa mga kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iluisa ang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iluisa ang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iluisa ang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iluisa ang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sa imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sa imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sa imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sa imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sa imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Imaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga kalag sa langit, labinagid ang may dako nga kinahanglan sang imong santos nga kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Ang pagdayaw kantahunta upod Gabriel nga Arkanghel Ave maghimaya ka o iloy sang manunubos puno ka sing grasya diri uluwasa sa kalaot sang sala. Ang ikaduha nga misteryo sa Himaya, amo ang pagkayag ni Jesus sa langit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Katagan mo kami niyan, singkano namon sa matag-adlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling ang ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami, padaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa mga kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Dios, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Dios, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sa imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sa imong diyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga kalag sa langit, labi na gid ang may dako nga kinahanglan sang imong santos nga kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Ang ikatlo nga misteryo si Himaya, amo ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Katagan mo kami niyan, singkano namon sa matag-adlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa mga kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen.
Pagimaya nga Maria, napuno ko sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iluisan Dios, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang among mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kagdala ang tanan nga kalag sa langit, labinagid ang may dako nga kinahanglan sang imong santos nga kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Kapat ga misteryo sa Himaya, amang pagkamatay kag pagpadala sa langit kay Maria Santissima. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong inharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkanon namon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa mga kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ko sa ingrasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iluisan Dios, igampo mo kami mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ko sa ingrasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iluisang Dios, igampo mo kami mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa ingrasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iluisang Dios, igampo mo kami mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa ingrasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iluisan Dios, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa ingrasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iluisan Dios, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa ingrasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iluisan Dios, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa ingrasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong diyan nga si Jesus. Santa Maria, Iluisan Dios, igampo mo kaming mga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa ingrasya ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysa ang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysa ang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysa ang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga kalag sa langit, labi na gid ang may dako nga kinahanglan sang imong santos nga kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Ang ikalima nga misteryo sa Himaya, amo ang pagkuruna kay Maria nga reyna sang langit kag sang duta. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa mga kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysa ang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysa ang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysa ang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysa ang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysa ang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysa ang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysa ang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysa ang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysa ang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysa ang Dios, igampo mo kaming mga makasasala nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala,
Luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kagdala ang tanan nga kalag sa langit, labinagid ang may dako nga kinahanglan sang imong santos nga kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Himaya kahari, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ginalaoman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo nga mga pinanubol nga mga anak ng iba. Nagapaninghakol kami, nagabako, kag nagapanangis sa sininduta ang aluhaan. Tala, igalampo namon, ilingig mo sa amon ang mga mata mo nga maluloyon. Kag sa obos na matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santo sang tiyan mo. O maluloyon, o mahinuklogon, o matamis, ulay nga Maria, iluy nga santo sang Diyos, igampo mo kami, agud mangitakos kami sa mga pinanakgan ni Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Pangamuyo, o Diyos, tungod sa kabuhi, kamatayon, kag pagkabanhaw sang imo bugtong anak, ginago mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami kabay nga ihatag mo sa amon nga nangga pamalandong kag nagapangamuyo sining mga misteryo sang santos nga rosaryo ni Santa Maria Birhen nga amon masunod ang iya ginatudlo kag mabaton ang iya ginapanaan. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Sada.